Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Cuatro minutos na nakaligad sa alas 9. Pasensya medyo delay kita bangod ang internet naman nagbisyo. Pasensya gid sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Sabado kita subong Marso 13, 2021. Nagapangalagad naman ng Iloilo Newsline. O malin subong oras tubtob las 10 sa pagdala sa mga impormasyon balita para sa mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Gimara sa Antique, Aklan, Capiz, Bacolod City, Negros Occidental kag iban pa nga pungsod. Kumusta na kamutanan? Please send your chat messages, greetings, comments, and suggestions. And don't forget to like, share, follow our Facebook page Iloilo Newsline, then subscribe and turn on the bell notification to be notified on our YouTube channel. Kung may masugata ka mo dira nga mga informasyon kag gusto ta nga mabalaan ina tanan-tanan, palihog lang mag-text dire sa 092925444135. 092925444135. Sa kaumahan kadagatan kag kabukiran, basta may wifi lang kamo dala, mayara kamo nga cellphone, pwede kamo makatanaw sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Pwede man kamo makasubscribe sa YouTube pagi diri sa Iloilo Newsline. Sa mga bata, nakapuli na kamo, nakabisa na kamo sa inyong mga dinikanan. Kaya sa mga old, please pray and test kamo magtulog para matasin mo grades, tapos wala ng COVID. Sa mga viewers kag mga listeners standby, any moment from now, i-check naton ang aton sining mga headlines. I-check ta na yang pag-asa kay kaina nagabundak ang ulan diri sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo. So hibalo naton sa pag-asa kung amat-amat na nga nagapalayo ang low pressure area nga nagsulod dinhi sa PAR, Philippine Area of Responsibility. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers. Yara na sa atong linya si Engineer Michael Viola. Engineer Michael Viola, mayong gabi, live on there kita sa Iloilo Newsline. Kahon pa susunod na 20 up. Kanina alas 10 ng hapon, huli na mataan yung low pressure area sa may layong 25 kilometers hilagang silangan ng Puerto City. Ito nasabing LPA ay mababa pa rin yung chance na maging isang ganap na bagyo. Subalit ito'y patuloy na nakaka-apekto sa may Kabisayakan. Dahil nga dito sa LPA nito, ang probinsya po ng Iloilo sa titrang bahagi ng Western Visayas ay magiging maula pa rin yung ating kalangitan na may mga kalangitan sa pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Ang ihip ng hangin nagiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa hilagang silangan. Kasi yung ating mabibang dagat ay magiging katamtaman din yung pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperatura mula 24 hanggang 29 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Illustration, may kinagdala magandang gabi po. Engineer Viola, ano ba sa maulanon pa sa Gyapon? Yes, sir, maulan pa rin na ang panahon natin bukas dahil andyan pa rin yung epekto sa LPA namin. So buwas manuguwa na ang LPA? Hindi pa po. Nasa loob pa rin siya ng ating area of responsibility kaya magiging maulan pa rin yung ating panahon. Sa Monday pa po, posibleng mag-improve yung ating weather po.
Engineer Viola, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. Okay, sir. Walang magandang gabi po ulit. Iloilo Newsline Weather Update. Public display affection o kung PDA, madamo ang naugot sa plano sa nga mga pulis nga ipatuman ini, no, ipatuman ini sa bilog nga Pilipinas. Kaya makon mo be, gina may naistorya ko nga gulang to. Tingati what if abi ko nagado kuyog-kuyog na kami, sino ang madapit sa amon? Sino ang mapatabok sa amon sa karasada? Ay kaluoy, dapat mathikit ka mo kung magubra ka mo sa mga loda or rules da. Siling ko, hindi na pwede. Kaya ginalikawan nga magkapyutanay da, biso-biso, maghag ka mo da. Hindi na pwede. Kaya mako mo nagataas ang numero sa o kung mga na-infect sa COVID. Yati mano na lang. May bulag naman to. Kaya may bulag naman nga masami nga nagasakay da sa series. Tigi na tuytuyan na sa mga gwardya. Kung kisagani, pulis pa. Ano, pabayaan nyo lang na. Bangod nga nagalikaw ka mo nga ma-infect na sa COVID. Ay hindi pwede ang public display affection. Hindi pwede ang PDA, muniblang hambal nilang PDA. Ano na lang nabi, pabayaan na lang na. Hindi nyo suportaran, hindi nyo tuytuyan ang bulag, ang mga PWDs. Hindi kaluoy man sila, hindi bala Trixie? Oo. Kaluoy, mga old. So, dapat pulo pinsar-pinsaron man no? Sa nga aton nga mga pulis, antes nyo i-implement ang order halin sa inyo nga higher command. Tanawan nyo anay sa Mayo. Kung matjag nyo nga daw na sagabal, ay hatag ka mo sang inyong question. Hatag ka mo sang inyong reaction. Silingon nyo si sir nyo. Sir, daw hindi bagay haw. Basi disgrasya tada. Nan, hindi kay hipos-hipos lang kamo, ipatuman nyo lang daso ng mga pagsulundan. Aparte na sa PDA na, ay budlay na, mabutang salang-alang ang mga pumuluyo, ang mga senior citizen, kung pabayaan nyo lang, kung hindi kamo mismo, hindi maghatag man sang question, hindi man kamo maghatag abisang sang inyong nahibaluan kung ano ang mayad sa publiko. Hindi ka mo maghipos-hipos. Hindi kayo sila nga follow orders lang. Balan nyo nagig nga sa gabal, balan nyo nagig nga sala, i-follow mong orders nga sala. So tanawan nyo anay sang Mayo. Antes ka muna nga magpati. Kay madamo ang mabutang salang-alang, no? Mabutang sa disgrasya. Kung nagalakat-lakat ng bulag karon, taboks dalan, may salakyan, pabayaan mo lang? Kay basi sawayon ka o kung dakpon ka sa pulis, amo na. Hindi nyo pagtuytuyan nga magtabok sa dalan, ang malang nga magtabok sa dalan, ang bata magtabok sa dalan, hindi nyo pagdapiton, pahipos-hipos lang kamo, tulok-tulokon nyo lang. So, kabudlay no? Kabudlay tama sa pagpangbuhi. Oo, kaloy, mga disabled, mga PWDs, paano sila karon makakross ang road nga, hindi sila hindi nila makitan, kag daw hindi sila sangkul. Oo, paano sila makakross ang road nga, hindi sila madisgrasya, tisin mag-guide sila. Oo, alang pabayaan nila, masiling ka mo, hindi pagtanduga,
hulaton tangay sir, te kung layo pa yung halinan to, hulaton mo ged. Kung ano madisgrasya na, suportaron mo pamilya ya, suportaron mo hasta ang iyang mga kabataan, may igasto ka mo. Pinsar-pinsar man. Hindi kasi nga kung anong order mo na dayon. Tanawan nyo na isang Mayo. 13 minutos na nakaligad sa alas 9, nagapamati ka mo sa Iloilo Newsline. Sa pihak nga bahin, Police Executive Master Sergeant Julius Ubanyana, Chief sang Intelligence Section sa Carmen Cebu Police Station, dakop sa entrapment operation sa mga miyembro sang Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon IMIG Central Visayas. Base dire sa ato nga nakuha nga data, ini siya madugay naman gali nga na ginamanmanan. No, sang Marso 12, natigahian gido ang entrapment kaya hamakon mo may ang background gali sine. May ara nga gin-subject sa drug bust operation. Kag ang gin-subject niya sa drug bust operation, nakuhaan to sang illegal drugs. Kag ang gingamit nga sa lakyan, motor. Ti hindi bala dala na sa imo nga inventory ang motorcycle. Kaya mo nang gingamit ya mo sa pagtransport sang illegal drugs, hindi bala? Ti ang iya nga ginhimo, waay kuno niya gindala ang sa inventory ang motorcycle. Suno ini kay Police Major Alejandro Bato Balonos, Chief sang IMIG Central Visayas. Si Ubanyana, 24 years na sa serbisyo ni. Ang natabo ang pamilya sa suspect nagkadto ini sa kay Ubanyana. Master Sergeant Julius Executive Master Sergeant Julius Ubanyana para nga kwaon to ang motorcycle. Hindi ko na paghihatag kay nabalans ang pamilya nga wala man madala sa inventory mo. Kwaon nilang motor kay why man na may exhibit. Hambal ni Ubanyana, hindi ko paghatag kung hindi ka maghatag sa 3,000. Ang pamilya ga sala-sala kung din sila makadto karon kay may ara sila nga kilala sa gobyerno. Nangayo ni sambulig sa IMIG, no? Pagpangayo sambulig sa IMIG, didto nga himo ang entrapment operation. Kay nangayo na siya. Tigin nangayon sa kwarta, tigin markahan to. Ang markman nito nga 3,000. Tubtob nga natigayon gid nga nakuha si Ubanyana kag ara subong sa puder sang IMIG, subject ini sa investigation. Kaya nakuha sa kahapon pitsa 12. Kaya makon mo kung luya, no? Chief Intel Officer ka pa naman sang Carmen Cebu Police Station. Katapusan na muning higinhimon mo. I-charge ni siya sang IMIG sa kasong robbery extortion. Napulo pariho man sa una sa kilala namon ba nga official nagbalik sa SPO4 kay ang recruit na ginpangayuan niya man karon kay gin-entrap man dira sa Jimbasa nagbalik sa PNCO instead nga officer subong ambot daw major na gidman sa mo daw ang ranggo kung kapitan. Hindi lang nato pag-meet lang na amo man nasigihan nyo gid. Why na kamuga paminsar sang insakto para sa mga pumuluyong ginapinsar nyo para sa inyo ko galingon sa bagay. Pilang nahut malang ini sila mo. Hindi man tanan-tanan nga pulis nga nagamo sini. Kundi pilang nahut malang kay ang ilay nga pagsulod hindi kay to serve and to protect. Ngayon kundi ang ilay proteksyonan nilang ilang nga bulsa. Paano magdamo kwarta nila, paano ang isulod nila to sa ila bulsa, amo nang ginapanlibugan nila. Hindi kay to serve and protect. Kinaslo niya. Ikaw Ubanyana, angay niya sa kay Ubanyana, PNP Chief Dibolsinas, taktakon na sa serbisyo. Hindi na ninyo pagpadugayan siling due process kadugay nga dana.
Di pa sila maka-appeal sa ulihi. Kung lain naman ang ara sa serbisyo, ang PNP chief, ma-appeal naman to sila. Balik naman sa serbisyo. Amo nang siling tapariyo sa kilala ko, nagbalik sa serbisyo, subong official na naman. Tanawan nyo bala? Daw hinaslo, no? Daw ginatunto lang nila mga pumuluyo nga mo ang paswildo sila, no? Kabay pa nga hindi ini maparisan, kabay pa nga mapasakaan ini sang kaso. Si Ubanyana, Police Executive Master Sergeant Julius Ubanyana. 18 minutos na nakaligad sa alas 9. May mga mensahe kita be samtang naga-plaster kita sa aton nga mga headlines. Dali lang gid antes ang aton sina nga mga mensahe sa mga pumuloyo sa Northern Iloilo, sa mga health workers da, kung may ara dira nga hindi magpabakuna, dalang kay dali lang gob karon lang dali lang gid, no? Kung may ara dira nga hindi magpabakuna, hindi nyo pagpilita, hindi nyo pagpahuga, nga hindi nyo pag-ihatag ang ilang pensyon kung hindi sila magpabakuna, no? Lumpataw, dali lang gid gob, dali lang gid, no? Hindi nyo pagpilita da. Kay kung pilito nyo na, no, ang mga tao, basi mag-alboruto na da ang mga tao sa Northern Iloilo. Kay mayara to ya kuno pang balay-balay, gahambal nga ti pabakuna kamo kung hindi magpabakuna, hindi paghatag ang inyo nga pensyon, hindi tinunto. Hindi nyo pagamana mga tao da, basi bla malampusan kamo bla sa amo sina. What if karon kung may underlying kondisyon na, why pa sa makapacheck up sa doktor? Suportaron nyo pamilyaya? Kung madisgrasya siya, o ma-paralyze siya, suportaron nyo siya hasta pamilyaya, suportaron nyo, pakanon nyo, piskwilahon nyo ang kabataan niya? Hindi ka mo magamusina, kaya nagambal na ganing liboro, ang duli, Department of Labor and Employment. Nga siling nagdigad to nga no vaccine, no work policy, illegal na, hindi nyo pagpilitang tao. Karon, amo na yung inahimo ninyo, da pang malay-balay? Ibalik ba na si mo? Ano i-support mo? Kung nali matabo siya. Kung may mga side effects na kontra na karon, may mga balatian sa ginasuprer, silingon mo lang kung di ka magpabakuna, hindi pag-release ang imo nga pensyon o kung ang inyo dera abi nga mga benepisyo nga ginakuha sa gobyerno. At tunto ka karon isabit karon sa dingding ay. Abi kung sino na kuhaan yung ngalan niya bla. Kay paray palabot na kay gobernador. Hindi ka mo mamahog sa tao. Instead nga mapabakuna pa sila, hindi na nakaroon magpabakuna, hinawa na sang gobernador, kampanya para lang nga matap na ang ining coronavirus, kag hindi na ma-infect ang mga tao nga makapavaksin sa mas temprano, kamuya nga ara naga-implement sa idalom, amhon nyo na ang mga tao. Halong-halong ka mo, no? Kayuhan nyo, baba nyo. 22 minutos na nakaligad sa alas 9. Basa paliwag be ang mga mensahe ta. From Rochelle Presno Tugunon. Kay Ma'am Good Rochelle. evening, guys. Hello, good evening. Hello, ma'am. Mayang gabi, ma'am. Like and share. Subscribe sa YouTube. From Neil Lori. Hi, Sir John. Shout out sa Magno. Legarde family. Sa Niway. Sa January. Sa Niway. Haniway. Good evening. Good evening to us all. Hello, good evening. Mayong gabi da. Sa sumakupdanan mo. Mayong gabi da. From Ate Marie, maayong gabi sa inyo, Jojo and Trixie. Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Ate. From Art Calsas. God bless. Hello. Hello, nung Art. Kay Dr. Calsas da. Hindi bla, Doc? Conformist, Doc, hindi pagpilita ang tao kung hindi.
Kay iya na iya diretso. No, kinamatarong yan na iya. Ay base kang may mga underlying condition na disgrasya kada imo. Kay doktor yan na makahibalo na maghambal kang doktor ya, okay? None. Ikaw yang sa health workers, doktor ka sang nang tawo haw. Latabla na pa-check up na sila. Hindi nga siling garuhon nyo, hindi amo sina nga pagdala. Okay? Sino pa be? Nayara pa? Samtang nga way pa kita makaplastar sang iban nga kahundan sang atong mga informasyon, yari anay si Governor Art Defensor sa province of Iloilo parte ini sa kampanya sa COVID nga hindi na magsaka pa ang ma-infect sa coronavirus. Mga kasimanwa, ini si Governor Toto Defensor. Liwat kita nga nagapanawagan sang inyo padayon nga kooperasyon sa aton away batok sa COVID-19. Base sa Executive Order number 183J, padayon nga ginadumilian ang paghiwat sa mga pagtililipon, pero sang birthday, kag fiesta celebrations, kag haya sa patay. Likawan lang anay ang pag-imbita sa mga bisita, magluwas lamang sa inyong malapit nga himata o kun upod sa balay. Ginapahanumdom man naton nga ang pagkadto kag paghiwat sa mga excursion sa mga beach kag inland resorts dapat limitado lamang sa mga katapo sang pamilya. Ginamanduan ang management sa mga resort nga mag-monitor kag ipasiguro nga ginasunod sa mga bisita ang minimum health standards. Padayon man sa gihapon nga ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Sa mga nagatrabaho kag nagakadto sa mga merkado, magsuksok kid permis ang face mask kag face shield kag magdistansya sang hindi magnubo sa 1 ka metro sa inyo kaingod. Hindi pagkalimtan nga yara lang gihapon sa aton palibot ang COVID-19 virus. Gani, dapat gid kita maghalong. Dumdumon gid naton ang 3 ka M, magsuksok sang face mask kag face shield, magdistansya kag maghugas permis ang kamot. Kinahanglan naton magbinuligay agud matap na ang padayon nga paglaptas sang COVID-19. Si Iloilo Governor Art Defensor Jr. So mo tong iya nga pagpanawagan, no? Pabalo sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. So standby, ipabati ta pagid na karon. 26 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi lang da kay Gingging Kanto sa Amerika, sa Vancouver, no, Washington State. Thank you so much sa pag-monitor diri sa Iloilo Newsline. Ginatamyaw yang iyang mga classmate B sang WVCST sa 511th Naval ROTC. Ginatamyaw man ni Toorli Cabalfin ang mga tinawo ya sang una, no? Ayo lang nga pagtan-aw kag pagpamati dira sa kay Engineer Kinoy Aligain kag kay Gladys Aligain. Salamat sa pagmonitor kag pagtan-aw diri sa Iloilo Newsline. Kay Ma'am Vita Fuego kag sa iban pa nga manunudlo, kay Harriet Consular, kay Ma'am Dayan, kay Maninay, Rosemary Bigbig, principal, ara ka pa Japon sa Buntatala. Mayong gabi, kay Maninoy Mada, kay Maninay Magdalena sa alis sa Amerika. Thank you so much pag-monitor, pagtanaw. Kumusta mo dan Maninoy? Kabay pa nga, okay lang ha. Kay Tutong Salis kag kay Nonoy Benito Salis sa UK. Toto Riles kay Mary. Thank you so much sa pag-monitor diri sa Iloilo Newsline. Diraman kay Sir Giovanni Vaay sang Journal Visayas. Salamat sa pagtanaw. So diri kita sa aton dugang pa nga mga impormasyon. Buena Vista Guimara Sangguniang Bayan members nag-aprobar sang resolusyon nga nagahingyo sa taga Marina nga panugutan ang pambot sang sa Buena Vista
nga makakarga sang additional nga 5 ka motorsiklo kaupod sa mga bagahe. Hindi lang ang wooden hull ni. Why na niya nagakarga subong sang mga pasahero? Mga bagahe na lang niyang ginakarga niya kay bangod ang mga pasahero dito na sa Ruro, gasakay, nara sa Yuhan, kaga may arada sa iya sang kooperatiba sang Buena Vista, no? May dira na sila gasalakay, way na ni sang wooden hull nga mga pambot ni nga mo ni sang unang ginasakyan. So ang ginadbutang na da mga bagahe. So nagpasar sang resolusyon ang Sangguniang Bayan sang Buena Vista para nga dugangan ang karga nila nga motorsiklo kay kanugon malang pagpakadto ko pakari nila kanugon malang ang jutay ila makarga. So amo ning ginhimo ni SB member Arthur Art Cartel nga pasaran sang resolution kag gin-aprobahan sang Sangguniang Bayan members ang ining resolution nga gin-author ni SB member Cartel. So ang resolution ipasa nila sa Marina para hibaloon kung magpasugot bala ang taga Marina o kung hindi. So mabalaan pa ini next week. Pero nato na napakigangutan si SB member Art Cartel. So hibaloon naton ini karon ang dugang nga mga impormasyon. 91% rating sang syudad sa road clearing validation nga ginkandak sang DILG Regional Office number 6 ang nagligad nga bulan. Ang mga lugar nga ginagyan ni sang mga miyembro ni sang validating team, limpyo mo. Why na sa mga obstruction, why na sa may naga parking sa igad sang karsada? No, limpyo. Tiambaga ni Mr. Lovejoy Josinilla, mas mayo pagid kung hindi bla makabalo bla, hindi bla sila makaibalo nga makandak sang validation para mabalaan tagid ang rating. Bisan pa nga nakahibalo sila, tiyang rating ari 91%. Ang iyayagan nga pagtanaw linya abi ko gani 88% lang na. Pero subong 91% ang rating sang syudad. Pertik taas. Galing subongo, ang check nila sa nagdigat, nagbalalik naman ang road parking, may ara naman niya tig-aulo nga nagabalik da sang obstruction sa dalan nga matiyag nila do ilalang karsada. Ara naman nagbalalik. Tiambal ni Mr. Lovejoy Josinilla daw muwa kitang balik-balik lang ni. Dapat tani ang mga barangay official, sila ang nakahibalo be, mga barangay officials bla sa barangay bla, sila ang nakahibalo. Nga dapat hindi na da pagparkingan, dapat iway na da sang obstruction. Oo. Ti ang ilayag, why ginatulok man lang nila, why man nila ginasaway. Ang nagapanaway ya subong, amo ang taga asisyo, anti-squatting and illegal structure. Magluwas sa asisyo hasta ang taga traffic management, transportation management and traffic regulation office under kay Mr. J. Conlo, sila ya nagaputoy-putoy panaway daw. Tika mo yung mga barangay official, simuan nyo man ang inyong katungdanan. Kaysang nagligad na interview ang inyong Liga Vice President, punong barangay, Roberto Niño, nagapanawagan na sa inyo sang inyo cooperation, nagapanawagan na sa inyo sang bulig, para nga buligan ini tanan-tanan, nga malimpyuhan, pero kamuya, nagapabaya ka mo, ano man, buligin nyo ang inyong mga lideres. Anhon lang ini ni Mayor, anhon lang sang taga-asisyo, anhon lang sa taga-TMTRO, anhon lang sa taga-liga, kung hindi ka mo mag-cooperar. So dugangan nato nini karon ng impormasyon. Sa dugang pagid nga impormasyon, kana miyasan taga Calbayog City to. No? Nami sa taga Calbayog City Police Station to. Pinadalaan nila to sang sulat yang taga Hall of Justice, Clerk of Court, nga mangayo sila sang listahan sang mga abogado nga nagakapot sang mga kaso nga iya ka communist terrorist kuno. Hasta subong
why man naghatag kay ginpadala nilang sulat sang Marso 12 lang ni na pitsahan sa Marso 12 ginpadala sa Clerk of Court. Diri sa syudad sang Iloilo may araman matinamon daw ginbawi ko no. Ha? Ay ano ni man? Pamahog? Ano ni? Ano na ang sa likod? Ang nabutang ni order kuno sang higher command. Sino nga taga-higher command sa kamkrami nga nag-order sina? Abi, unahon naton ini. Check tabi kay ay pabasa ta ang kaundan sa sulat sa intelligence dito sa Calbayog City. Ibalo naton. Ipabasa ta kay Sweet Leo Kubi basa na be. Go ahead. Basa palihog be. Ang sulat nila sa Calbayog City Police Station. Republic of the Philippines National Police Commission, Philippine National Police, Police Regional Office 8, Samar Police Provincial Office, Calbayog City Police Station, Calbayog City, Samar, March 12, 2021, Office of the Clerk of Court, Hall of Justice, Barangay Capoocan, Calbayog City. Good day. This pertains to the compliance from higher PNP offices regarding of lawyers who represents Communist Terrorist Group or CTG personalities in the court. In this regard, the undersigned would humbly request list of lawyers represent CTG personalities in the court. Attached herewith is the table being requested for your reference. We fervently pray and hope for your favorable consideration on this request for subsequent submission to PNP higher offices. Thank you and God bless. Signed by Fernando G. Calabria Jr., Police Lieutenant, Chief Intel/SDEU. Special Drug Enforcement Unit. Diyan mo to. Thank you, Sweet. Ang ginpadala nila sa Hall of Justice, sa Clerk of Court, mga ayos ang listahan sa mga lawyers para kuno kinanglan ni sang higher ups, no? Kinanglan sang higher ups ang ina nga listahan kutob sa nagapanabang sa Communist Terrorist Group. At bot ninyo hambalon nga hindi na sila gali magpanabang ng mga abogado. Yan, way man ginapili ang mga abogado. Kung sino ang ilang buligan, kung sino mga bulig si ila, alang-alang nga disayrihan na nila kaya mo nang ilang nga ginsumpaan. Daw ga matlala ang aton chimpo subungaw. Hindi nyo na bala pagpagamuha, hindi nyo na bala paggatungi pa. Kaya nagalibog na ganang ulo ni President Rodrigo Duterte kung paano mabatak aton economy. Karon kamo pang mapasaway pa. Relax lang bala kamo. Itagob ang pagkabaris ninyo na. 36 minutos na nakaligad sa last 9. I-check nato na yung report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. Nahon naton check anay ang report ni Danny. Kay gusto ta hibaluon ang parte ni sa mga nagapatunog sang sound system. Kay dito sa Guimaras, sa partikularmente sa Banwa sang Buena Vista, may mga dungol patuyang nga sagad pinauwang sang sound. Bisan pa yang nga katulog na mga malam nagakadisturbo. May mga naga-online classes ya kung adlaw, ilaya daw so wala lang. Kaya wala man sila giskwila mo. Di naga-ugta sa mga manunodlo. Naga-ugta sa mga naga-online nga mga estudyante. Iba niya, nagapatukar lang patukar. Daw wala blasang nakahibalo balas palibot nila. Ambot subong kung sige pa. Kaya daw nagpatawag ni isang public hearing si SB member Arthur Art Cartel sa nagdigat. Kag ang mga pulis nagalibot man para sa pagpanaway galing hindi Manila ni
mapangpriso ni kay way man sang ordinansa. So yara sa atong nga linya si Danny Villasis nagikan sa Guimaras. Check naton hibaluon ta kung kumusta ang public hearing sang nagdigad ni SB member Art Cartel. Dan? Yes, dyan, no? Pero antes na dyan, bata-bata mapalinto naman sa mga nag-aagi, libla sa may giniclosive lang adalan. Sige, pagyapos ang obra. Dira sa ano nada, sa magpakadtos Kalingaw? Patinis ng widening pala. Nag-try kita din sa kadlaw magkunta sa kay district engineer. Sa Buena Vista na, Dan? Sa Guimaras. Hello, Dan? Sa Buena Vista na? Buena Vista, yes, Buena Vista. Wala kita magtigayon pag-contact siya kay wala isa may katuan siya. Kaya talaga makakong kita mamangkot no kung saan o bala matapos ang ining nga trabaho doon sa nga widening kasi kami nga sa tao nga nakabaluban nga si party ni sa project ng gobyerno kung saan o matapos no. Kasi makatry magkita sa Monday nga na yung tanang na amon din nga sa bigilan na kuha sa interview sa Rosan Audit ang matapos ang hindi nga project no. Kung sige pagdino Go ahead, Dan. Di na po na hindi nag-operate, pwede ang mga single motor. Pero kung during daytime, hindi magidmag yan. Pang isa rin full close. Hindi kita kaagi, no? Ang mga salakyan. Now, hindi kita sabayan sa sinig draft, hindi propose na isa kabinansa nga patigayon ni if remember Art Carter Jr. sa inikasabusin ni ang draft nga ato sa mga kamdandre wala po niya sa number no kung saan o sini matigayon pero ako hindi man sa nakuha ng informasyon sa kay remember Cartel nga ilan na hindi forward maybe by Monday kay na pananisa mo na natigayon na ang public hearing kag ang mga katapos ng uniyang bayan sa Maribista, nag-conforme na sini, no? Sa sining draft resolution nga ginapatigayon karon ni Kagawad Cartel, kining isa ka draft operation nga regulate sa pag-operate ng sound systems, mga video key, karaoke equipment, other sound producing devices, and any act or nuisances that might affect the home education setting of students in the municipality of Buena Vista due to the pandemic. Busingon sila nga ini nga propose sa ordinance mando ini no sa mga tagiya sa sound system sa mga video key, mga karaoke equipment, batugin niya mga sound bala nga naga-produce sang tuman bala kagahod katingil nga sound no nga ilas nga daw ga pinagusto lang dan daw ga pinagusto lang amugid muna so ang dire nga posible ko ba sige mo nang contact mo si SB member Carter Jr. kag ini sticker pero ang mga multa sini pasahon ko lang no at least nga malam sing tao da kung ano ang buslingon sini nga ginapakuan lang ginapangabay lang kamo nga hindi lang abi pagsubra gid kagahod ang sound system ninyo kay tungod ni makahatag man sing kakuan balak hindi balak ano ni ka makahatag balak sa disturbo labi na sa mga disturbo gid sa mga malam kag sa mga naga-online dan. Oo. Muna di ang purpose ni kung nga ang nilipangabay ang ini sila nga dapat nga mag-observance ang ayutay lang nga pag minimal pag hindi kita matagahod no ang iyas nga mga sound system kagluwas pa sini magkahatag man sang kung ba isang blado halit man sa mga citizens labi na kung may dapat kag ikaw may arakan din nga bawa ko may dapat kag sa may mga hapo kabanan sa mga senior citizens may arap man lang nga mga pati ang do makahatag blasang pagwanti mo pagbalik do kan ka bala kung mapanang kasing sound maigo kasi sound lain mo sini nga pamatyag
So mo ni ang propose no nga gina patigayon ni kagawad cartel nga dapat anay gid nga maobserbar. Wa ini nagikulugan nga mag-stop sila sa patukar sini kay ti ila ni direksyon mapatiparda. Pero ang ginapamay lang ay hindi lang sobra ang daw do. Ang first offense ni John is 500 pesos, 500 community service for 7 days sa barangay. Kasi nga ito ang first offense mo na bayad sila mga gastos. Kasi may ito kakadlaw nga community service. Kung ano mo na nga community service mo mula, may ilabon ko na o kung mag-impyo ka, pati nisang first offense mo sa 7 days. Ang second offense, fine ka 1,500 pesos, 1,500 or imprisonment of 30 days or both fine and imprisonment at the discretion of the court. Ang second. Ang third, subsequent offense na a fine of 2,500 pesos, 2,500 imprisonment of 6 months for both fine or dua ay mabayad ka 2,500 kag 6 months no depende ini sa discretion sa korte. So any owner or operators of establishments who are not compliant, hindi ka mag-comply sini sa provision section 4 nga ordinance will be penalized. So mo ni sa ang pag-imuon no mo sige panawag ko nga mga multa sa panigiya sa mga sound system lang labi na gid o nang nga mga magahon nga mga bagay nga mga isturbo sa pagtuon sa kabataan kag makalit man no sa mga senior citizens sa ila sini nga mga kaingod nga makutob malamutan sa nga ila sini nga sound dyan. So siguro mula na dapat makasimo nga mga una. Okay, aton din nalabot man si SB member Arthur Arta Cartel, ipabati tang dugang nga mga informasyon ni Dan. Sige. So may naghamati dra sa kay Boss Giovanni Baay sa General Visayas nga naghamati masubong si Vice Governor Gali Eduardo nga mamahal pa sa aton sa sinding nga mga balika sa bayan sa probinsya sa Guimaras. Bali po dyan sa Guimaras ng balita para sa Iloilo Newsline. Mayo man nga pagpamati dira kay Joel Tormon, kay Erly Garcia, kay Ray Cabarles. Thank you so much sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. So ipabati ta ang kasugpon sa report ni Danny Villases. Kaya ato napakigangutan si SB member Arthur Art Cartel sa Buena Vista, Guimaras. Kagiya dirigin plastar una ang parte ni sa resolusyon nga ginaprubahan nila nga nagapilar sila sa Marina nga dugangan ang karga sa mga pambot nga nagabiyahe Buena Vista Parula vice versa, no? Ang idugang 5 ka mga motor kagin lakip man naton ang parte ni sa sound system ang pahinay bla sa mga sound na daw kamulang yan makabati hindi hasta kaingod nyo kung pila ka kilometros da mabatian pa nila nga daw so wala lang bungog nyo sa mga naga-online classes da o kung sa mga tigulang nga nagapahuway. Yari si SB member Art Cartel. Isang Iloilo Newsline. With regards our resolution nga ginatiwaan naton to makabulig sa aton nga mga sakayanon, especially sa aton mga cargo, eventually maka-benefits ni kung kaluyan ang cargo ship and then sa passenger. Kaya ang cargo, ang motor dito ikarga, ang passenger sa sa steel hull o kung sa fiberglass. So, I'd like to thank sa Sangguniang Bayan members na nag-support sa sining hinyo sa request sa aton nga Marina. At resolution requesting Mr. Silvencio E. Biro Jr. to Regional Director Maritime Industry Authority, Regional Office 6 to grant to allow to allow a wooden hull vessel flying Iloilo City Buena Vista route vice versa to load
cargo o motorcycle to be transported. So, amo na-approve na namon sa konseho. So, ginapangayon na namon ang pansang marina kung i-grant nila. I think nga instead man sa mga whereases to help sa aton nga mga ni sa cargo vessel naton. So, unanimously approve ang ginpasar mong resolution? Ito seconded lang sa resolution na nag-grant sinada kay wala man pero actually wala man sa comment, wala man objection regarding this request sa Nongjan. Ang inyo nga resolution ipasa ninyo next week sa Marina? Ipasa ni namon kay I think nga amon nga Municipal Vice Mayor to sign this resolution to serve sa Marina sa Iloilo. Magahulat na lang kamo sang ilang approval, either i-grant nila or i-deny. I think nga mo namang ginahulat nga i-grant nila ang resolution or approval sa pagbiyahe sa cargo vessel dra sa pantalan sa Binavista to Parula Wharf. Sa bagay, 5 malang kang motorcycle ikarga nila mo. Hindi man sila nga mabugat igali ni. Hindi man nung dyan ma-haul. Kaya I think sa storage so ang cargo vessel nga wooden hull nagkakarga gid man ni duha ka motor sa every trip sang sakayan. Pero despite nga ginadula ang wooden hull, so cargo na gid lang. So kung sa storage lang dako ang karga kung gusto lang pasuktan, tamang makarga sa sakayan sa mga motorsiklo. Gabmay man lang yung motor sa siklo. Gabmay man lang. Tapos in company sa mga krusang pambot, kaya sumungan sa banwa income generating yan sang taga-tagsa, kag benepisyo sang taga-Binavista, kay tingnan dali malapit lang yun sa ila, kay kuno dato sa piyak na munisipyo, malayo na to kag kag may kwan pa, may time frame pa kung ng oras sila magpagtidriya. Anytime kung gusto maglakad na ya, amo giningan ako makabulig ang motorcycle sa cargo diesel sa wooden hull. Mga pila na kadlaw kung mabalaan ninyo ang response ng Marina? I-forward ni namon sa I think sa Lunes siguro nung diyan na resolution na nag-request sa ila. So, sa Lunes siguro I think na mapagana yung action. Pero despite in consideration, bala nga subong sa sitwasyon, nakakabigado pa nga buhi, nabukid nga bagay nga makabulig. Especially sa mga porter, sa bus, sa passenger wooden hull, ang steel hull kada fiberglass, makabulig man. Kada same time ang munisipyo makabulig, maka-generating income man kay tag 15 peso na gina-charge sa motor mo. So, dako nga bagay. Nga bagay ni. Ang ginihimo ninyo, kaya hindi lang ini para sa mga kundi sa tanan. Sa tanan, makabenepisyo. Kag mabarato lang yan compare sa rural vessel. So, sa piyak ng bayan, SB ang gin-propose mo to yung nga partibla sa mga sound. Anong update sa public hearing ni mo? I think ang acceptance ng public hearing namon to that time sa March 9, do very need git sang mga maestra and sang mga ginikanan ang ining ordinansa. So nag-state nga an ordinance regulating the use and operation of sound system, video karaoke equipments, other sound producing devices, and any act or nuisances that might affect the home educational setting of students in the municipality of Binavista during the COVID-19 pandemic. So, in response sa mga pumuluyo sa public hearing, paborgit sila. I think observation ko daw medyo nag-neutral na subong ang mag-aod, especially kung gabi na katulogos ng tao, to na daw natawayan na. Daw nadadalaga na?
kung naganagan. Pero i-recommend ko man for committee meeting kay this is the finalization sang ordinance to pass nga maprobahan ini nga ordinance nung dyan. Oo. So mas maayo ini no nga sa mga naga-online na classes kag sa mga old abi nga nagatulog na nila makapahuway-huway na sila nga wala na sang magatublang nga dahod sa ila SB members. Oo. Disturbo kita tama nung dyan kata. Yung dakopit nga batay na ikwanta ni for ordinance kay at least maganggahan gid kaga matagaan importansya nga itong mga estudyante and also our senior citizen kag nagamalasakit dira ba na nga mga kauturan ta nga nagadisturbo siyempre kung mag-ahon di kakatulog mo diyan mo na yung isa ka hangyo nga makahata kita giya para diri sa aton banwa sa Pinagista. Why man sang violent reaction with regards sa imong public hearing member? I think kadamo to sa mga barangay captain nga nag-attend. So daw wala man reaction, violent reaction wala. So suggestion, ma-comment muna na gina-raise nila. Pero ang ilang response daw okay gid nga ordinance kay I think nga magandaan man lang problema sa barangay kay damo ga reklamo na magdahod na sometimes. Nabatian si SB member Arthur Art Cartel sang Buena Vista, Guimaras. So amo tong iya nga unang resolusyon parte sa paghingyo sa taga Marina nga kung mahimo pa lang dugangan ang karga sa mga wooden hull nga mapambot ni sang 5 ka motorsiklo. Ikaduha, ang paghiwat niya sa public hearing parte sa regulate sang mga sound. Hindi malipod manigang damo naga-online classes, mga maestra, mga estudyante, kag kun gabi mga tigulang na temprano pa na nagapinahuway-huway. Tukon ikaw iya sound palangga mo na iya, gusto mo mag-sound, tukar ka lang da, nga ikaw lang yung makabati sa sulod sang inyong balay. Hindi kayo magpinatukar ng mabatian hasta kundiin pa na makalabot ang imong sound. No? Pwede ka mo maka-wear earphones. None. Ikaw lang makabati. Ikaw lang kabati. Hindi kayo yung piyak mong balay, pabati mo pa da, nga makatublag ka sa iban. Dali lang gid anay. Areo, gusto nyo isda nga preska, bakal ka mo to sa crossing patio Dueñas, kaya pangitaan nyo si Nijima kag si Digol, may preska tong may isda, barato lang, kag inang isda halin pa sa istansya. Kung gusto nyo magpaluto sa mga pagkaon da, kaya hambalan nyo mag-asawa, kay manami sila magluto, labi na sa mga rilino ng mga bangros kag ang mga kasag na kan namiton. Ang Eads Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City nagabaligya man sa puwertahan balay puwertahan sa balay kagamba lumber products no nagabaligya man sila sa sinako nga bugas kag uling. Please contact sa 0908-1299169 0939-5299320. Pangitaan nyo si Edward Palencia. Okay? Gusto niyo magbaka sa itlog? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibayan, Este, Santa Barbara. Oo. Mayar sa telephone number 25230039. Ang Egger Farm, ang itlog sang Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm, ginapanagiyan nanday William kag Juicy Lagman. Pwede niyo sila matawagan sa 0947-856-4729. Oo. Ayaraman sa mga nagapanagiya sang ido, base mga ido nyo da, nagamasakit, dala nyo kay Doc Ronnie Galia. Rehistrado nga veterinarian na base sa Barangay San Miguel Hordan, Guimaras. Yara lang siya sa likod sang provincial capital, no, sa mga kliyente yada, no, sa mga nagasagod sang ido, o kung mga sapat, base nagamasakit inyo ido, o kung iban pa ninyong kasapatan da, kadtuin nyo si Doc Ronnie Galia. Kaya willing na siya nga magkadto sa inyo balay o kung pwede mo lang ninyo madalang inyo ido dira sa ilaman nga balay, dalaan nyo da. Pangitaan nyo si Dr. Ronnie Galia
rehistrado ng veterinarian, hindi ka mo magpabintural sa managapang tublok ng hindi rehistrado base mabutang sa langalang ang inyong mga ido. Sa mga gusto man mag-inom sang buko shake, kadto ka mo to sa Ceres Terminal, Barangay Camaligharo. Pangitan nyo tong Sweetie Buko Shake. Manamit na, barato pa, ginagarantiya namon, kaya ina pure buko. Ang ina nga buko shake, timpla ginaya sang kilala namon nga chemist. Oo, pure pagid. Pure ginaya nga buko. Hindi gidya powder na. Oo, hindi lang na. butang-butang sang Hindi sugar man da. nga silingang sugar niyo mo magic sugar. Baw! Halungin nyo gid na, inalim magbakal-bakal ka muna sa kilid, halungin nyo gid, mangkutan nyo, ano naklamay mo, raw sugar, naan. Mangkutan nyo gid, kagang mga ginatimpla pang iban, mangkutan nyo sa mayo para panigurado. Kung gusto nyo, kadto na lang kamo to sa Sweetie Buko Shake kay ina pure gid. Tilawin nyo, manamit, saburuso pa. Ang Lodlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mga mansions kag balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ilang opisina yara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parties engineering kag maintenance. Kag pang-obra man sila sa madalag kong supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Alabang, Ayala, Alabang, Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz Pagi sa 0939-812-6336. 0939-812-6336. So kung pwede man, mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Di? Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer and Services, Aided Services, nahamtang sa Barangay Katilingban. Katilingban. Oo. Katilingban. Iloilo, Iloilo sa unhan langgit sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Brio of Fire Molo. Ang graphics kina-own ni Sir Manny Sanoy. So palihog lang ha. Kung gusto nyo magpaubrada sa mga tarpaulin o kung sa mga souvenirs, katuin nyo lang to. Ang CL Poultry Supply, CLDS Poultry Supply, buwas na ang raffle draw. Nakabakal na kamo feeds, 5 kilo pataas. Buwas ng raffle draw nyo, ginanglan ng coupon nyo, hindi nyo napagdula. Kay basi, magabutan kamo, basi bilang isaksako pa tong feeds. Ay, kanugon, kadtugi kamo to, pero i-maintainar nyo ang health protocols, physical distancing, face mask, face shield, halungan nyo ha, i-maintainar nyo na. Dapat nagkadto ka mo to kay buwas ng ilang raffle draw dira sa Barangay Bagakay, San Dionisio. So sa mga nagakapot sang coupon, kadto ka mo to, kung hingagaw na ka mo bakal sang feed, sa wala pa nakabakal, buwas aga hingagaw na mo para may coupon ka mo. May mga sorpresa pa to nga nagahulat sa inyo ang CLDS Poultry Supply. Okay? Sa mga listeners naman sa Engineer Joey Diaz, thank you to sa imo. Iloilo Newsline, host, curious, informative issues, and fearless commentaries. Amo nang tuyo ta. No? Balansi nga komentaryo. Ginapasabat ta ang magtimbang nga bahin, ginatawagan ta, kundi sa magsabat, wala ta sa memo. Ang importante na inform siya. No? Nga mo ning issue, mo yung gusto mo magsabat, sabat ikaw. So may mga balita man pero nga ginadala kita kag kung tulisan niya nga patawaron pa ni. So depende na siya official pero ginatinguan taman nga mapasabat sa atin hindi siya magambal. Ina nawag kita dito sa Central Visayas. Natudlo lang kita kung din kag hambal naman nilang hindi sa magsabat. Ay kung hindi way tamimo. Way problema na, no? Partes pulis lang nga gin-intrap. Sa kay nung Kamlonda, kay Ibrahim Kalanaw, kay nang Beth, sa Panay News, thank you so much. Ay Marquillero, Anemia Marquillero sa South Korea, kay Romar Marquillero, tagiya sang spakag kapihan da sa Dungon B. Thank you, Gid.
sa Bukuhan Manda. Okay, Jules. Sa circumferential. Salamat gid sa mga vloggers sang Ceres Terminal. Thank you sa pag-monitor diri sa Iloilo Newsline kag pagtanaw sa Iloilo Newsline. Okay, dawi dalas dasuntan na ni ang result bla sang road clearing operation sa gin-validate bla sang taga Department of Interior and Local Government Regional Office number 6. Ang resulta na pailang validation sa syudad bao 91%. Halin sa 83%, nahimo nga 91%. Mayo to. Kay nagasinala to mga barangay official sa pagpanglimpyo. Kabay pa nga mamintinar ninyo dira. Nga wala na sang obstruction. Nga mag-bulig kamo sa pagbantay nga mga barangay officials. Kag sa mga pumuluyo man, hindi kamo magpinadungol. Yari si Mr. Lovejoy Hosinilla, chairman sang ASIS unit o kon Anti-Squatting and Illegal Structure Unit. Oo, ang result niya is 91%. 91%. Oo. Oo. So, bilog na nga syudad, sir? Oo, bilog yun. Bilog na ano. Sitio Bililo. Oo. Ang nag-conduct to, nila, ang Regional Office number 6. In coordination sa ibang pangahinsya sa gobyerno. Region, kay maupo nila ang Bureau of Fire, PNP, kag may ara nga matamig tapos na bali apat public sector. Okay. So, nagtaas ang pila ka percent sa road clearing? Nagligad 83 kita, 83. Subong 91. Oo. Alos na ko ang mga 9% yan? Oo. Yung ganit na mga 8%, no? Mga 8%. Ang pagsaka yan. So, ang pamangkot, paano ini mamintinar? Ang ganit na nga mangkot ko nila, sa meron niya si happy ka. Hindi po happy. Ang ganit nang ginaproblemahan ko, dasod to, kay basit ko daw. Siyado kataas, kag basit lang nga magnubo. Naman kita, titinyoan din namon, hindi magnubo. Amo na silin ko sa ila, silin ko, ako dali pamakuton ko nila nagligad. Kung mga pila ka porsyento, muna 88% na ako. Katapusan nag-91. Sige lang, tinguan namon nga magsaka lang, hindi manaog. Oo. Hindi bila ang kamo sa asisyo sa pagbulig man sa iban nga ahinsya sa gobyerno at sa mga barangay official, kamo ini ang nagtinguha nga clear adida ang mga obstruction sa mga karsadahon. O peace team barangay official kag asisyo. Amo bilang nga trabaho. Sige, salamat man ko sa mga barangay official sa ilang operasyon. Kung hindi tungod man sila, hindi man kami pinartres na. Kasi ikon bayaan namon, yung kabayaan man nila. Hindi ko kasi nga masustinir naton. So, mayo man kayo ga, operar man sa tiara man ang peace team kuha man sa mga illegal parking sa karsada. Mas mayo nga magbinabigay, kundi magbinabigay, why did? Oo. Di mo yaw man ang gorong ibang mga barangay official, kay mga kaupod man niya sa una nga mga kapitanes. O gani, amo gani pangabayad ko sila ng kumuligay kita. Hindi kami kasarang trabaho ni kundi ka magbulig sa amon. Oh, kag sila nakahibalo sa ila barangay. Oo, kag sila di kami sa sila barangay. Sila niya 150 libuton mo. Kaya gani kasapol kita sa isang bulan. Si Mr. Lovejoy Hosinilla, chairman sang ASISU. Ako yan, hindi nila ni masarangan kung sila lang. Sila lang sa daga team tara, ASISU, hindi nila masarangan ang road clearing operation kung hindi magbulig ang tanan, hindi lang barangay officials, kundi pumuluyo sa syudad sang Iloilo. So dapat magkooperar ang tanan, no? Kung hindi ka mo magkooperar, wala ni sang may matabo nga road clearing operation ni. Mayong gabi lang sa kay Torly Cabalfin nagtimbuok naman ko ang na-infect sa COVID. Check na to ng update tungkol kay Trixie. Iloilo Newsline COVID Update.
B. Here are the COVID updates. Philippines. Source is doh.gov.ph. New cases 5,000. New recoveries 281. New deaths 72. Total active cases 56,679. Total recoveries 547,166. Total deaths 12,766. Western Visayas. Source is wvmc.doh.gov.ph. Total active cases 1,177. Total cases 25,724. Recoveries reported today 64 plus. Total reported recoveries 23,782. Deaths reported today 0. Total reported deaths 759. Worldwide. Source is worldometers.info/coronavirus. 100 total coronavirus cases 119,719,887. Total deaths 2,653,752. Total recovered 96,344,756. 756. Oo, damo nagid ang na-infect ng COVID ng last time. Hindi ka mo sagad na pasayang-sayang, no? Nga daw kalmante na kamo. Ay, hindi gid. Iloilo Newsline COVID Update. Mayo lang ang pagpamati kay punong barangay Marjorie Gregorios, kag sa mga barangay kapitan pa sang Lapas, sang Mulo, kay punong barangay man Roberto Nino, kag sa iyang mga kaupdanan mga barangay kapitanes, dira man sa city proper kay John Eric David, no? Sa Arevalo, Mandurriao, Lapos, salamat gid sa pagmonitor kay Kagawad Plaridel Nava, kay former Kagawad Plaridel Nava, kay attorney Joshua Alim. Thank you so much man sa pagtanaw kag pagpamati. Dira man kay Major Jose Ray Pabalan, no, sang Dueñas. Salamat sa pag-monitor kay attorney Marvin Dakilanya. Thank you sa pag-monitor dire kay attorney Stocapio. Thank you. Kay attorney Pet Miliesa, no? Pet Miliesa. Salamat. Dira man sa taga Ruro, no? Kay Kaloy Biko, kay Soon, kay Maninay Pasing Biko, kumusta na kamo dira? May lang pagtanaw. Kay Toto Chalt, kay Andre, kay Amre, kay Marian, may lang nga pagtanaw da kay kumpare namon da nga abogado da kay attorney sa Manila. Salamat man sa monitor kung pagtanaw. Ibalikan ta ang pagpanugyan ni Governor Art Defensor. Mga kasimanwa, ini si Governor Toto Defensor. Liwat kita nga nagapanawagan sang inyo padayon nga kooperasyon sa aton away batok sa COVID-19. Base sa Executive Order number 183J, padayon nga ginadumilian ang paghiwat sa mga pagtililipon, pero sang birthday, kag fiesta celebrations, kag haya sa patay. Likawan lang anay ang pag-imbita sa mga bisita, magluwas lamang sa inyong malapit nga himata o kun upod sa balay. Ginapahanumdom man naton nga ang pagkadto kag paghiwat sa mga excursion sa mga beach kag inland resorts dapat limitado lamang sa mga katapo sang pamilya. Ginamanduan ang management sa mga resort nga mag-monitor kag ipasiguro nga ginasunod sa mga bisita ang minimum health standards. Padayon man sa gihapon nga ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Sa mga nagatrabaho kag nagakadto sa mga merkado, magsuksok kid permi sang face mask kag face shield, kag magdistansya sang indi magnubo sa 1 ka metro sa inyo kaingod.
Hindi pagkalimtan nga yara lang gihapon sa aton palibot ang COVID-19 virus. Gani, dapat gid kita maghalong. Dumdumon gid naton ang 3 km, magsuksok sang face mask kag face shield, magdistansya kag maghugas permisang kamot. Kinahanglan naton magbinuligay agud matap na ang padayon nga paglaptas ng COVID-19. Si Iloilo Governor Art the Defensor. Kay Robert Nim, dira sa Kapis, kalyo tinanta Gary Diaz sa Panitan, Kapis. May lang pamati. Kay Randy Londres, sa Antique, ay Ching Claveria, dira man sa Antique. Mayo lang pagtanaw kag pagpamati. Sa pamilya Stember, pamilya Gamarza sa Gimaras, kumusta na kamutanan? Sa pamilya Kabalonga, sa South San Jose, pamilya Bautista, kay Nelson Bautista, tutok agad. Like and share, dason i-subscribe ang YouTube sang Iloilo Newsline. Kay Leslie Londonyo, kay sa iyaman nga pamilya, mayong gabi sa inyo nga tanan. Okay? Okay na, plastado na, may harapan, nagpalagas. Sino? Hindi, basahan. Liwat? Sige. From Orly Cabalfin tuod, ginato dapat ng hawanan ang kilid sang karsada, naga-widening sang karsada para sa mga naglapad para sa mga motores, pero ang iba ginahimo nila parkingan. Dungol mo. Sagad baka sila kan way gali parkingan, tani nang arkila ka mo da para may parkingan ka mo. Okay? So buwas sa mga pumuluyo, simba ka mo. Aga pa. Kung hindi ka mo makasimba, mati ka mo sa radyo. Sa Action Radio may arado, La City Media. May misa, live na sa Arevalo. Mati ka mo. Kung di ka mo makasimba. Kita na naman kita sa Lunes. Alas 9, tob last 10. Diri sa Iloilo Newsline. Monday to Saturday. Updanay kita sa pagsipad-sipad sa mga issues, mga balita nga aton nga matipon sa aton nga pag-follow up sa bilog nga adlaw. Salamat kita. Sa lihog lang, i-like nyo, share, kag subscribe ang YouTube sa Iloilo Newsline. Lihog lang gid. So God bless us. Diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. Ini ang inyong nga mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz. Taga ko naman, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!